Abyan, maayo nga aga dira sa imo, kag welcome gid sa aton nga palatuntunan, ang Ilonggo Daily Life from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa, ginapatuhoy naton ini sa aton mga radio listeners dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Cauayan, Ilog, Kabankalan City, porsyon sa Mabinay, kag bisan pa dira sa Himamaylan City, sa diin may mga low-powered FM radio stations nga nagawali, nagatudlo, nagapatukar sa mga Kristohanon nga mga ambahanon, agod nga makilala sa mga tawo ang Manluluwas nga nagkari sa sini nga kalibutan. Ang mga Kristohanon, abyan, kon imo usisahon ang genuine, matuod, lunsay nga mga Kristohanon, nagbag-o ang ila nga kabuhi. May ara man gid nga mga fake nga mga Christians nga nangin problema sa mga kasimbahanan, kag nangin kabangdanan man gani sa division sa mga kasimbahanan nga nagatudlo sang pulong sa aton Ginoo. Masubo ina, abyan. Karon, diri sa Tito Kapitulo 3, bersikulo 3, kag ang sunod nga mga bersikulo nga nagatudlo nahanungod sa sining punto ukon tema nga aton pagadal-on karon, nagahatag sa aton sang husto nga pagtan-aw sang aton nga kahapon. Nagasiling diri sa Tito Kapitulo 3, bersikulo 3, "Kay kita aton sang una mga buang-buang, di matinumanon, ginpatalang, mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya, nga nagkabuhi sa malaut nga kabubot-on kag kahisa, nadumtan sang mga tawo nga nagadinumtanay. Apang sang napahayag ang kaayo kag ang mahigugmaon nga kalulo sang Dios nga aton Manluluwas, ginluwas niya kita indi bangod sa mga buhat nga aton nahimo sa pagkamatarong, kundi sa gahom sang iya kaluoy paagi sa pagpanghugas sang bug-os nga pagkatawo kag pagbag-o sa Espiritu Santo." Kabay, abyan, nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Aton hambalan karon ang pagdumdom sang aton kahapon, kon ano kita sang una. Kita mga buang-buang. Wala kita nagatuman sa mga sugo bisan pa sang aton mga ginikanan. Indi kita matinumanon bisan pa sa mga sugo kag kasugoan sang gobyerno. Mga tawo kita nga ang aton handom amo ang pagtuman lang sang aton mga balatyagon, mga tinguha kag ginabuko sa aton nga mga kabuhi. Wala kita sang pagkabalaka sang kahimtangan sang iban nga mga tawo. Siling diri ni Pablo, di matinumanon, kag kita ginpatalang. Wala kita nagalakat sa husto nga dalan. Wala gani kita nakahibalo sang aton nga direksyon sa kabuhi. Kag much more, wala kita nakahibalo sang aton nga destinasyon. Apang kon kita nagahunahuna nahanungod sa mga kabag-uhan nga aton na-eksperyensyahan dira kay Kristo Jesus, magabag-o pa gid ang aton nga mga handom, mga tinguha, kag magapangita pa gid kita sang kabubot-on sa Dios sa aton current, karon nga kahimtangan. So, nagdugang diri si Apostol Pablo nga sang una kita ginpatalang sang sayop nga mga pagtulon-an, kag basi sayop man nga tinuohan. Amo ina nga ginpatalang kita sang mga tawo nga wala sing kahadlok sa Dios, mga tawo nga may relihiyon, pero wala ginsandig kag ginpatindog sa sinang balaan nga kasulatan. Kita mga tawo nga ulipon man sang aton kailigbon. Ang nagadumala sa aton kabuhi indi Espiritu sang Dios, kundi ang aton lang mga senses. Kung ano ang aton nakita, ang aton nabatian, aton nabatyagan, aton nahikap, aton natilawan, kag kung ano ang aton napamatian. So, five senses sa aton physical nga pagkabuhi. Ang tawo may duha siya ka dimension, ang physical kag ang spiritual. Ang handom kag tinguha sa mga tawo amo ang pagbusog o kon pag-satisfy sa pag-fulfill sa ilang physical and sensual desires. Pero ang isa ka tawo nga may hunahuna sa mga butang nga indi makita, ang iyang pagahatagan sang dako nga pagtagad o kon atensyon amo ang mga butang nga espirituhanon. Kay indi lang kita lawas, kita may kalag, kita may espiritu. Amo ining ginatawag naton nga spiritual dimension sa aton nga pagluntad, sa aton nga pag-exist, kag sa aton nga pagkabuhi. Ang mga tawo nga wala sang panghunahuna sa mga butang nga espirituhanon, siyempre, ang ilang ginauna amo ini. Sila, suno pa diri, mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya. Ang tawo nga wala sing relasyon sa Ginoo, hatagan niya sing dako nga atensyon ining mga kinasadya. Kay suno sa ila, amo ini ang kabangdanan kung ngaa nabuhi o kon nagaluntad sila. Ang kalibutan nagahimo sang happenings agod nga sila maka-eksperyensya sang happiness. Imo ina naobserbahan nga madamo sang mga activities, happenings, disco, kag kun ano pa dira nga mga aktibidades nga ginahimo, gina-create sa mga tawo agod nga malipay sila. Amo inang ginhambal ni Apostol Pablo diri, mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya. Ang masubo kay bisan ara na sa simbahan, ang handom sa gihapon sang mga Kristiyanon amo ang pag-create sang mga kinasadya nga kon kaisa naga-cultivate, naga-nurture, naga-tempt nga pagagamiton naton ang aton sexual desires. Kag may ara sina nga mga kasimbahanan nga didto nakita nakon sa video dira sa YouTube nga ang ila nga ginahimo sa simbahan sensual na kag indi na makapahamuot sa Ginoo. Nagdugang si Apostol Pablo diri, ara sa gihapon sila nagakabuhi sang una sa malaut nga kabubot-on kag kahisa, nadumtan sa mga tawo kag nagadinumtanay. Amo ini ang aton kahapon, abyan. Sang wala pa naton mabatian ang mensahe sang Maayong Balita, sa wala pa naton nakilala si Kristo Jesus subong aton kaugalingon nga Manluluwas. Akon dal-on diri ang eksperyensya sa mga Kristiyanon didto sa Corinto. Ang siyudad sa Corinto may templo ni Aphrodite. Ang goddess of love or sex. Ang ila mga priestesses sa pagkamatuod, mga prostitutes. Pero nagsulod si Pablo, si Priscilla, kag si Aquila sa amo nga syudad. May problema sa gihapon ang amo nga iglesia, kag ginhatagan sila sang reminder ni Apostol Pablo kon ano sila sang una. Sa Naunang Corinto Kapitulo 6, bersikulo 9, aton mabasa ini, "Wala bala kamo makahibalo nga ang mga di matarong indi makapanubli sang ginharian sang Dios? Dili kamo magtalang, bisan ang mga makilawason, ukon mga diwatahan, ukon mga makihilahion, ukon babayin-on, ukon mga sodomanhon, ukon mga makawat, ukon mga mahamkunon, ukon mga palahubog, ukon mga mapasipalahon, ukon mga malugos, indi makapanubli sang ginharian sang Dios." Sa aton pa, abyan, ang iglesia sang Corinto may mga miyembro nga sang una ang ila mga bisyo kag mga sala amo ini. Sila makilawason, fornicators. Ini sila mga tawo nga nagasimba sa mga dios-dios. Bisan mga makilawason ukon mga diwatahan. Sila mga makihilahion, meaning mga adulterers. Bisan sin-o dira nga babayi, ila huliran, kag magabusong ang amo nga babayi, naga-extend, nagadamo ang iya lahi, makihilahion, ukon babayin-on, effeminate. Ari diri, abyan, amo ini ang homosexuality. Sa aton pa, abyan, may mga miyembro ang iglesia sang Corinto nga sang una mga agi kag mga tomboy, mga effeminate. And then, may ara man nga mga sodomanhon. Amo ina ang ginahimo sa mga agi, sa mga tomboy. Amo ini ang sahi sang sala nga ginahimo sang mga nahimo nga miyembro sa iglesia sang Corinto. Kung sa aton pa, abyan, ang isa ka homosexual, kung makabati siya sang pulong sa Ginoo kag iya batunon ang iya nga sala, iya hinulsulan, talikdan, palayuan ang amo nga sala, siya matuod-tuod nga nagahinulsol kag nagasalig sa kay Kristo Jesus. May kahigayunan, may tsansa, may pribilehiyo ang bisan sin-o nga makasasala nga ginsambit na diri sa unahan nga makasalig dira kay Kristo Jesus. Kag mga kawatan sang una didto sa Corinto, nakabati sa Maayong Balita. Ukon mga mahamkunon, covetous. Ang paghamkon, ang paghikaw sang iban nga mga tawo, isa man na ka sala. And then, mga palahubog. Gahigda lang didto sa higad sang dalan tungod kay nahubog na. Pero nakabati sa Maayong Balita, nagbag-o ang iya nga kabuhi. Recently, nakaistorya ako sa isa ka drug addict nga kung aton usisahon, nahimo man gani siya karon nga pastor. Shoot to kill na siya didto sa Mindanao. Pero nagbag-o, nakita ko ang kabag-uhan sa iya nga kabuhi. Kag nagapasalamat ko nga nakakilala ako sa iya. Siya nahimong alagad sa Dios. And then, mga mapasipalahon, mga tawo nga naga-revile, mga extortioners, mga malugos, mga malugos, ga-extort, wala gatrabaho, sige lang pangayo, 5, 10, ina ang tinamaran nga klase sa pagpangita sang kwarta. Mga extortioners. Ano kuno diri? Hindi sila makapanubli sang ginharian sang Dios. Apang, ari diri ang natabo. Kag Ang iban sa inyo subong anay sina. Amo ina ang ila nga kabuhi, bisyo, sala, kag batasan sang una. Apang ginhugasan kamo, ginpakabalaan kamo, ginpakamatarong kamo sa ngalan ni Ginoong Jesu-Cristo kag sa Espiritu sa aton Dios. Abyan, basi ikaw isa sa mga tawo nga nagahimo sini nga sala o kon bisyo. Palapit ikaw kay Ginoong Hesus, kay hatagan niya ikaw sang gahom kag kusog pinaagi sang Balaan nga Espiritu, nga makadaog, makapierde ikaw sinang tentasyon sa pagpakasala, kun ano man ina nga sahi sang sala nga imo ginahimo. Palapit ikaw sa Ginoo, kay ara sa iya ang kusog kag ang kadaugan, ang kaluwasan, ang kabuhi nga wala sang katapusan. Siguro madamo na ang imo ginpangitaan sang solusyon sang imo nga problema, sa imo bisyo, sa imo nga sala. Palapit ikaw kay Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus amo ang nagbayad sang imo mga sala, pinaagi sa iyang kamatayon, kag pinaagi sa iya pagkabanhaw, mahatag niya sa imo ang kaluwasan kag ang kabuhi nga wala sang katapusan. Kita nga mga Kristiyanon, dumdumon naton ang aton mga inagihan sang una, kun ano kita ka mahigko nga mga makasasala, mga tawo nga wala sang relasyon o kon kaangtanan dira sa Dios. Kag magpabilin kita nga bag-o sa aton panghunahuna sa mga hambalanon kag mga pululongon kag sa aton nga paggawi, agod nga kita maka-present, maka-portray, maka-declare, maka-proclaim sa mga tawo nga may paglaom dira sa kay Kristo Jesus. Amay nga Balaan, madamo gid nga salamat sang imo pulong. Ginagamit nimo ini sa pagpatalupangod sa mga tawo nga may paglaom dira kay Kristo Jesus. Kami nagabalikid, kag kun amon i-distinguish ang amon kabuhi karon kag amon kabuhi sang una, kami makapasalamat gid kag makahimaya gid sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nyril, hasta lang kita diri. Salamat sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Iris Jones, Nervy Ging, Alico Garganian, and sa aton mga viewers diri nga hindi naton makita sa karon pa, ang Dios magapakamayo gid sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat.